So, Bombopons, amo ni so far, no, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 56 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 sa gabi. Ang proper way segregation dra naman ay masulod, no? So, muning nagabalik-balik dito sa puno kay nablang ati dumanog sugod na kita, no? Hindi ta naman pagdayunon. Ang akon lang bladere, no? Ati kung seryoso kita sa babagay, dayunon ta, no? Kay para ma-practice na kay ti nagligad pa ni, no? Kung gindayon tala ni kay napagkit man ni sa Republic Act Republic ang Solid Waste Management Act bla of 2002 or 2003, no? So diri ni napagkit, no? Sa di makaben ning proper waste segregation, no? So ang segregation, no, magasugod ni usually ko tani, no, sa bahinsang aton sa nga tagsa ka mga puluyan, no? So dira niya tani masugod pero paano ka dire iya makasugod abi kay wala man ginapangunahan, kag wala man nagaset as example, no, ang aton iya makabanan nga mga barangay officials kay sila gid ya kuntani nimo, no? Sila gid ya kuntani di magapaguna sang sining proper way segregation, no? Ang temporary gani is segregation at source, no? Kung din to naghalin siyempre, no, aton tagsa ka makusina ta dira ginay mahalin yang basura, no, sa aton panimalay dira ginay mag-ikot ka lang bakal ka isda may plastic, no? Kung ka isa, no, alimpiyon mong isda mong plastic ibutang mo man da sa no, sa ginahabuyan man sang mga panakot sa isda mo litsabi ko matulak ka, no? Ang sangasang kamuti nga ginkuha mo sang dahon dira mo maginhaboy hindi na insakto, no? Nga paghaboy isang basura kay dapat, no, may ara lang na isang no, may ara na isang separate, no, may ara na isang separate iya makabanan nga halabuyan ginasimpon ta, no, hindi iya siling may segregation gid kita at source, no? So muni, sakto man na, okay man na, no? Doon na namin ako na sa proposal ni Mayor Alfredo Benitez nga saling niya ining mga basura balang kwan sa mga utan, no? I-direkta ta na sa kung mga una sa elementary pata compost pit, ano? I-separate ta na direkta ta na ni haboy, no? Kag direkta ta man na kolektahon. Kaysa ti magamit ta pa na bilang abono. Sakto na sa aton sanitary landfill may mga pagtuon na da sang una, no? Kay di man galing matigayon kay because kati wala ta segregation. Kay ang duga na sa mga basura pwede ta pa na magamit mo, no? Ma-convert naton into fire. Kay makaluto-luto patada, no? Di ta magbakal asang mga LPG na nga makahalit pa sa aton, no? Sa mga butane nga makahalit pa sa aton, no? Di ba? Pero sige lang, kay do kataho man isang plano ni Mayor Benitez sa basura, no, diri sa sudad sa Bacolod. Ara pa man ang IPM, di ba na pwede nga ma-resend mo ng contract sa IPM da, no? May until December pa na sila. Depende na niya kay Mayor Benitez, no? Kung gusto niya yung islan, kay sino naman ang bakwanda, no? Ang ibutang nilang kontraktor no? Sang basura. Kay ti sang una, way man sa may mangisog na mag-entra sa bidding, kay ti daw sila malaya kunong gadaog. May extension sila basura until December, no? By January, it could be nga hindi gini siya pag kwaniwat da, no? Kay balo kamuti sa bidding niya, may kanya-kanyang manok man mo. Sabi nyo sa bulang lang may kuguling, may tagsa-tagsak manok. O ba na sa bidding, ilang man na Japon ang pasudlon dira. Pero why man ta nag-question gid importante dira, no? Nga importante dira nga ma-apply tabla ang nagakaigo. No? Sa Solid Waste Management Act of 2003. No? So proper waste segregation at source. Ang mga merkado hindi na mo daan sa basura, pero ang ginapunto da iya, no?
ni Mayor Benitez nga ti kun makasegregate nang tada, no? Nga bindi, no? Nga bindi tapag ipadayonon, no? Hindi tapag himuon. Di ba? So dira pa lang bisan paano makabulig nagta. Di makita ni sa mga street cleaners magpanilhi na simpon man lang na gani. Why mas sila separate? Kag sa mga kwan isabag pagin sa mga nagapabaho sa kwan sa mga markets naton, ang kwan ang duga pala sa mga isda, no, sa mga hasang ni sang isda no, mga himbis. Mo man ang nagapaklag da sa mga basura, no? So ko isa mga manog isda naton nga makultura na. Ati habo waslik diri waslik man didto No, nga mga kwan nga mga manog baligya isda kundi man lang nila gani ula ng ilang hinugasan sang isda na. Pagbiya nila todo limpyo pero ti ang baho arat Japon. Kag ang kalangsa. Sensa sa mga nagapanyapon nato sa ring nga mga kauturan na. So sige lang ti mo ambal nila bago pa lang may mga plano. So batayan ta na or panilagan ta. No, ay mga plano pero as soon as possible kung mahimo ini bagay ti si si Mayor Benitez taga Hambalman nga singati bago pa malang akwa, no? So matamaton tani ang 8-point agenda, no? Amo maning ginakuha niya sa first 100 days, no? Matigayon nila ini o sa iyang administrasyon. Pero may ara ko bla nakitaan sa Bilimonte to kon iyan nagid man nga project, no? Kay di ba gusto to ni Mayor Benitez nga dapat sanag kuno ang mga streets naton, no? Kagway sa madulom nga mga kalye. Sa Villamonte daw ligad nga daw bakit anta to nagapang buho, no? Sang butangan sa poste. Sang kuryente sa ko ba si amo ning plano, no, ni Mayor Albi. So pero Villamonte daw kasanag man da, no? Ang mga damo madulom nga area. No, man dapat ang unahon sa ni naton So pero i-confirm naton na ko amo nagibman ina, no? Kay do man ang mga plano niya so far gati butangan sa masuga para magsanag kon kagabihon. Kay kon sanag tahap man ang mga kriminal nga maghimo sang krimen. 5 minutos sa kaligan sa takda alas 8 sa gabi sa ato sa Liga Palatuntunan. No, may bisita kita subong nga gabi. We have Councilor Calao Pentebella, Chairman sang Committee on Health, no? Sa bahin sang City Council, no? Sa aton sa ring Zoom interview. Councilor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, dire subong sa Zona Libre o pwede mo si Bombo Pons. Good evening, Councilor. Gabi, Bombo Pons, no? May gabi sa atong Tagpalamati. Congratulations. Lain na gid nga level, no? Ang aton interview subong sa Zoom na of course naka-Amerikana na si Bombo Pons. Congratulations kag salamat gid nga madamo sa aton pumuluyo. May gabi sa tanan. Yes, Councilor, no? Balik ko man sa imo. Again, congratulations again sa imo, no? Gusto ko nga i-congratulate ikaw on air, no? Sa liwat nimo pagbalik sa konseho sa bahinsang syudad sa Bacolod, no? Councilor, una bes siguro, no? Mamangkot kita kay nagkanto sa imo, no? Ang chairman sang Committee on Health sabay sa City Council kahapon sa deliberasyon sa committee chairmanship ninyo, no? So paano nimo inigin baton abi, no, Councilor, and tinanugid ang mga sa likod sini sit nga nakibot kasi gin-assign na sa imo or gintunaan gid ninyo ini nga sa grupo sa Team Asenso, Councilor? Well, una sa tanan salamat Bombo Pons, no, sa kahigayunan nga makapalabot kita sa aton pumuluyo labi na sa bag-o subong administrasyon, no. Well, hindi man manigar, no, since 2013 nakaluyan sa mga Ginoo nakapungko si Councilor Calao sa konseho. Of course ginabalik ko gid, no. Wala siyang iban nga programa nga luyag naton tutukan kag buligan kundi ang iya sang ikaayong lawas, no. Pagsugod naton upod sa akon amay nagsugod kita sa MKK or ang kabuhi ko program pagdugang sa aton pumuluyo, no, sang libreng hospitalisasyon. Nagtugma lang gid, no, kay successful niya man, no, nga programa nga ginbutang sa 3rd district. If hindi tani matawag legacy, but it is part of his legacy, no, being Albi Benitez sa 3rd district. Kay
ang ikaayong lawas man no ngin ginbulig niya kag ginbilin no nga ligasiya sa Subong sa 3rd district kag naging eventually no naging note ship programa sang gobyerno naton Subong sa bilog nga probinsya. So halin sang pagsugod namo no sang 2022, 2021 sang kampanya wala na sang iban nga programa nga ginapatihan naton mas importante pa kundi ang pagdugang sang kabuhi sang tawo kag paghatag sang maayo nga serbisyo libre nga hospitalisasyon. Mhm. Okay. So, in short, daw mo nang ginatawag Subong nga back chip, no, Councilor? Yes, in fact, puwerte no, lain man gid nga pag pangabudlay ni Mayor Albi, makitaan mo ang pasyon ang hilig niya no sa pagserbisyo. Kay wala pa kami nakapungko officially sang pagdaog pa lang. 1 week after naga-meeting na kami no. Actually, Okay. antes sang kagapon nakatatlo na kami ka meeting no. Upod of course kay Mayor Albi kag mga lain-lain nga stakeholders hasta sa mga doktora naton sa City Health kag mga tag-iya sa mga hospitals na-meet na kapila na no. So that's why believe gid ko no. Good way to start kitaan Manila kung ano kan sincero nga women business no pagpromisa ni Mayor Albi promisa naton as part of our campaign nga tinguan tagid nga makaagom libre nga hospitalisasyon through back chip waay pa yakapungko gin pangitaan na paagi nga ma-formulate na no kag mahimo realidad ini sa syudad sang Bacolod. Okay. So going back, ining committed chairmanship nimo, gingibaton mo ini by heart and ano bing commitment nimo diri no? Councilor Calao magluwas sa siling back chip nga ipatuman. Now kadto siling kati committee on health dako-dako nga challenge sa Subong especially pandemic pa ta, Councilor? Well, we have to remember no, hindi lamang pandemic ang ginatutukan sang ini administrasyon no paagi sa health. Sir? Okay. So, nadula ta? Councilor? Hello? Okay. Liligid, no? Doon na utod kita? Standby, no? Sa ato sa ring nga mga kauturan, no? Hello, Councilor? Okay. 10 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Diba sa ato sa ring nga pagalagad, no? Chairman Mesa sa Committee on Energy and Committee on Environment. No? Si Councilor Calao, Pentabella. Na medyo nag-bisyo ang aton nga, no? Nga signal. Sige. Anyway, doon nakibot pa si Councilor Calao, no? Since 2020 or 2019 October, doon nag-Amerikana na ta. Nag-quote antay nagtaya. Pagalik at the time sa 2019 when isa nagdaog no? Bilang councilor sa way nagigman kita naka-interview sa iya. No? So, may basbas daw sa bahin sa grupo no? Sa Team Asenso ining pagiging chairman niya no? Sa Committee on Health no? Sa City Council. So, mabaklo doon nato nakabati mga kamo nga ining ginpromisa ni God no? Sa Team Asenso nga back chip. Hindi dapat ma-hospital kamo libre tanan. No? Kung kamo ang hospital provided kamay kamo sang Bacolod Comprehensive Health Insurance Program o kung in short ginatawag ini no, sa didimakabanan nga back chip. Balik na sa to way pa no sige standby sa to sa ring mga kauturan at the same time sa to sa ring mga kabombo sige balik ka ta Councilor since sagid no to kita Councilor go ahead okay. Sige, no? Sabay sa aton sa ring nga mga kauturan. At the same time sa aton sa ring nga mga kabombo, no? To may kwan sa dato mo, basta lang alang may number lang sa da i-kwan mo lang sa number niya. Kung maalang-alang sa da, no? Kay feeling ko because ang weather man, no? Kaysa basta magtupa ang ulan. Sige, do naka-mute ko no, Councilor, ang imong mic. Liog kabi on no sa Okay. sige. Yes, pasensya ka na utod kita pagkadali no may mga interference siguro. Pasensya gid. Yes. So tidid ta Councilor. Yeah. Pasensya gid.
Pasinsagit na, pero going back sa aton nga matag palamati, halin sa sugod, no, sa day 1 nga naglibot si Mayor Albi, upod sa Team Asenso, promisa nato, no, part ina sa commitment, no, pagkapungko, pag makapungko, matutok kita, no, mahatag kita sa serbisyo nga ginapangilanlan sa pumuluyo, which is the back chip, no, o kung ang hospitalisasyon ng programa. So, ano? So, any idea kung saan o gini masugod, Councilor? Kaya di ba daw may ginparagtag na, no? Kamo nga mga backship card? Actually, wala pa tayo nagpanagtag, no? But ginpaisindi ta ng pamuluyo in case mag-activate na ina ang programa, automatic makamanagtag, no? Ang aton nga bagong administrasyon sang ina nga card, no? Actually, kagina sang aga, last G sang aga, nag-meeting naman kita, no? Kahit ang luyag ni Mayor Albi sa backchip, no, sa Bacolod nga part, hindi lamang sa public nga hospitals, no, kundi as sa private hospitals makaagod dira, no, sang hospitalisasyon nga support, no, nga aton nga syudad. Actually ginahinay-hinay naton na bumupon. So I hope kay hindi ang pumuluyo nga ara pa si Mayor Albi. I think it's just 4th day niya pa lang, ginausisa niya pa kung ano ang bilin nga pundo, kag kung ano pa to what extent ang iya nga mahatag nga programa, kay limitado na, kay hindi naman ang tanan, no, kay bago tapos election medyo pag-assume ni Mayor Albi sini, medyo bilhin na lang for 2022 ang budget nga maagom niya. Okay. Sige. Anyway, okay na. Subong, ara ka mo sa majority, no? Nga side councilor. So mostly, sa mga committee, sa mga committee ba, nagtupa kasi, no? Especially mga juicy, no? Nga mga committee ba. So may mga nabatian kita sa minority side nga dapat kuno kuntani ginhatag sa mga nagakaigo bla, no, ning mga may eksperyensya nga mga councilors nga ara dira ang ining mga committee ba, any reaction, councilor? Well, ginarespetar ta ina, no, na sentimento like any other councilors before. You have to remember, Bumbo Pons, no, nga si Consiel Calao sa second term ko naging minority man kita, no, upod sa kay Councilor Gamboa ang una. In fact, sa amon niya nga pag pungko that time, gin-inform na lang kami yan, no, ginpabalo lang kami ng amon opisina kung ano amon nga komitiba, no, and of course, we have to be realistic, no. Kung kaalyado mong mayor, kilanlan ang lagko nga mga komitiba para may support, no, ang programa ni mayor, para mas mahapos. Okay, sige. To naman ta, no? Telepono na lang guro to, no? I-search mo na da. Sige, no? Okay, Saloy? Sige. 15 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi sa ato sa Liga Pagpalagad. Diba sa ato sa Liga para tuntunan. Sige, no? So, standby sa ato sa Liga Makota the same time sa ato nga mga kabombo. Utdan na lang na to, no? I-search mo na lang ang iyang number da. Sa number na lang siya, no? Sa Globe dadabla. May ara na siya. Councilor Calao, no? Puente Vella. So, tiyato mga reaksyon na lang ina, no? Kasi sa pagkabatuod man, sang minority ni sila, why matugan sila sa reklamo? Kaya expected na. Among man ang realidad, no? Nga nagkakatabo. So, pa-weather lang. So, kung mag-abot ang tiyempo by 2025, kung may another set naman sang officials, no? Nga sino naman abi ang mangin majority, ila naman ina. No? So, kaginita man niya pag-underestimate, no? Ang iban kati, misan pag pinanguha na nila, pero rest assured kati makaya man na nila. No? Agi ng mga komitiba ng ila sini, nga ginapang uyatan. No? Hatag sila, no? Ay ginaya sa problema, no? Para man sa akon, kung nagatrabaho sila di, hindi man tayo makasaway sa ila, di ba? Kung ini sila,
no, sa dito makabanan ang nagatrabaho. Na amo na da ang pinakapunto naton, no? Kuan ano nga argumento o may kang tanan ya makabanan sa bahin sang sining nasambit iya nga kuan no, nasambit nga issue. O sa tunga iya makabanan sang sining sa side no, alignan ko to no, sa side sang majority kag minority. O sige no, so tapos sa puson talang tugura no ang inireaksyon pa sa gid sa matag parlamentin nato kada tumitent ato sa nga signal. Councilor sin sagid no, kada go tudtod man ang signal ta. Anyway, amo lang to so tapuson mo lang to guro reaksyon mo sa siring komitiba nga ti kamo naman subong sa majority ang naga uyat sini, Councilor. Okay. Hello? Sige. Saksak mayo, Mike. Para ba sa to sa ring mga kauturan, no? So itestigan mo na kung nagasulod na siya. Sige on air ta, no? Para nga kwintas klaras kita. Sige, Councilor, ara ka na? Bumupons mayong gabi, no? Yes. Salamat kini madamo mayo ko pasensya sa atong tagpalamati. Oo, Councilor, mula na to tapuson tanan to guro ang atong reaksyon mo nga ti alos tanan nga dagko komitiba ara subong sa majority kag sa inyo nga bahin nga grupo, Councilor. Yes, we have to remember, no? Si Councilor Calao sang second term ko, naging kabahin man ako sa minority, no? In fact, duwa lang kami ang nabilin. Ginpabaluman lang ako, no? Kung ano ang komitiba nga amon ikapyutan. Bali, hindi ina bago, no? I'm sure ang naghatag reaksyon nga ina, normal ina, being, you know, being part of the minority, medyo nakibot sila. Pero hindi na actually makibot, no? Dapat, no? Realidad ina. Pero kay Councilor Calao, baton taman ang mga komitiba sa una, kaginhatag sa aton, being part of the minority, no? Kay dumdum mo naton, sa aton mga pumuluyo. Siyempre kung ikaw ang alkalde, ikaw ang mayor, kilanlan ang matag si mo suporta, kilanlan ang masaligan nimo, kilanlan ang imo man kaalyado. Kabudlay man sina nga hindi mo kaalyado, paano ina karon maimplementar sang madali ag maimplementar sang insakto ang imo mga programa kay kung hindi mo na upod ang guwa niya do nagapangayo ka pabor, no? Unlike kung upod mo na ya any time of the day pwede ka mo kakunta kanay sang imo mayor, sang imo councilor, anytime of the day, ang imo nga trust and confidence sa pag duso sang programa sang alkalde. You have to remember, ang pagdaog is part na, no? Kay pagpangabudlay, pagkampanya, kilanlan ka balo ka na sugod pa lang kung anong luyag, no? Nga programa, kag ano ang gusto nga buhaton sang alkalde. At the end of the day, ang support system should come from your own group, no? Kay amo na yang nagpati si imo sa sugod pa lang, amo na ang upod sa imo, no? Sang ang imo programa wala pa ginapatihan. So automatic na yan, no? I mean, that's a given. Kung sino imo kalyado, amo nang mabulig sa imo sang tudo-tudo kag puro-puro. Okay, sige. Pa wither lang kumbaga, no? Councilor. Well, realidad ina siguro sang politika, pero at the end of the day, ang ginahambal ni Councilor Calao, nagyan tama na, no? Nagyan ko man na. Nagpaningho lang kita sa paghatag serbisyo nga masarangan naton biskan at the time, no? Arap man ta sa oposisyon. Ang importante, no, nga at the end of the day ang ginpatihan sa pumuluyo nga programa nga ginplastar sang bag-ong alkalde amo nang aton nga mahatag kag mahimo realidad, no? Kay sa ginambal ni Mayor, hindi tayo luyag it will remain as a promise. Kinahanglan ihimuon realidad sa syudad sang Bacolod cause ang paghang-up, no, ang paghangla, no, ang gina-expect sang pumuluyo sa aton bag-o nga alkalde, sa aton nga pagbag-o, hindi laog-laog. Okay, sige. Sa public service
pero na no, may majority, may minority, but tika mo da no, still ang harmonious nga relationship no mo ning i-maintain naton kay ti tanan kamo dira no, are considered as a public figure no, councilor. Yes, sa ginamal na to nakakita upod sa una sa majority, nakagiman ta kapyot siyang mas dako pagid gani nga komitiba. So nakaagi man ta no sang pinakasimple nga komitiba. In fact, sa second term ko nagbungko ko as human resource being part of the minority human resource no. That time ginlalis ko gid na on record nga dapat ma-representar man ko sa sanggunian kung wala ko ginpasugtan sang nagapungko that time nga alkalde girespetar taman ina no. Kay dapat practice ina sang human resource nga ang komitiba nga nagapungko sa mayor's office next to the mayor, dapat ang representative sa sanggunian should come from the human resource committee chairman. Ginlalis ko ina kay on record tanan amo ginayang history pero nag-insist gid the time kaya ra minority nga hindi ko ya pagpapungkoon kay ginumtan kita sige respetar taman way man ta may mahimo. But on record, plastar ko ina nga dapat gintindugan, dapat itindugan sang sanggunian. But still, no, kahit why kita numero that time, girespetar ta lang. So likewise, we expect the same from the opposition now. At the end of the day, no, hindi mo na pwedeng opposition ka, but you act like you are part of the the majority no for the administration party. Okay. Anyway, Councilor, thank you gid sa siring nga time. Good luck sa imo sa ning 40 years naman no kapag serbisyo diri sa Mapuluyo sa sudad sa Bacolod as Councilor. Salamat kay Madam Bumupons, congratulations sa programa sa aton Pumuluyo. Salamat gid no sa inyo sa liwat no nga pagsalig kag paghatag suporta sa aton inupdanay kita kay sugod pa lang ini sang aton obra. Medyo madamo-damo no ang aton nga ulubrahon pero kung ara kamo nga nagasuporta kag nagapati no sa aton nga gintindugan nga kausa, I'm sure no mahimo gina no sang aton alkalde si Mayor Albi Benitez kag sa administrasyon no sa Team Asenso. Salamat kay madamo mayong gabi sa aton tagpalamati. Okay, salamat gid. Councilor Claudio Calao Pontevilla, Chairman sa Committee on Health, Committee on Energy, kag Committee on Environment sa City Council. Yan mo gina, no? Duso gina nila ining backship Bacolod Comprehensive Health Insurance Program para sa Mapuluyo sa sudad sa Bacolod nga kung ma-hospital, no? Dapat wala sa gastohon. No? Sa tion ngini ang ara sa kuan no sa hospital. Way tama na ginapangayo nga magbalatian kita but ti pagbuot naman lang na sa makaako no kun kuan no kun ano ang aton nga badangatan sa aton adlaw nga pagpangabuhi. Anyway congratulations again sa kay Councilor Calao no another 3 years nga pag-serve niya sudad sa Bacolod as a city councilor. Matama programa kag syempre ining COVID-19 pandemic no nga daw ginaduso na subong nga mga endemic na lang ini no kag ti kumaga maging kabahin na lang gid no sa aton nga pag-adlaw nga pagpangabuhi. 26 minutos sa kaligid sa tag na alas 8 sa gabi sa aton sarili palatuntunan hatag taduga nga mapanumdom pagbalik ta basi mahingagaw ta man sa aton ni Jumax Ortiz wala ta jutay man yang opinion ano sa pagbungkag sang President sa Anti-Crime Commission o kon PACC daw nagagwa nga ti daw ikaw kapagi nga ginahan o sa likod ni BBM ni President BBM kati investigar sang issue sa korupsyon kaya para sa do insulto ni Goro no somehow basi daw mo manang pag-insindi ni BBM that's why ginbungkag niya ini kaya ini bagod man sa issue sang korupsyon sa iyang pamilya halin pa sa iya amay diktador kag anay presidente no the late President Ferdinand Idrelin Marcos Sr. Kami report man si Bombo Dines Rubica at tagda kita na mapanamdom. Balik kay kita pagkatapos ginamang sanay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod Kabaran sa aton sa ring pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time at 35 minutos na nakaligad sa takda alas 7 sa gabi. O kung alas 8 sa gabi, no? Alas 8 o kung 34 minutos sa kaligad sa takda alas 8 sa gabi. O sige, no? Dali naman kita, no? Sa sining dugang marakson sa pila ka mga analyst naton, no? Kag siyempre, ang mga batikan man nga mga abogado diri sa bahin sang sudad sa Bacolod. Kung sa bagay, no, kung natawon naton, ang ining pagtukod sa Presidential Anti-Crime Commission, no, under ni sa bahin sa Office of the President, no, ti dagwin appoint pa na dagani ligad si Tony G. Vinlo, no, nga main kabahin dira sang PECC, no, under sa bahin sang Office of the President. No? So tiko na taon ta ining PACC, no, isa sa mga naging tinutuyo sini, no, amo ang pag-imbestigar, no, sa mga reklamo dira iya makabanan nga gindala or gindangop, no, sa tatapan sang presidente sang pungsod Pilipinas. Amo maning pasikat, no, sang una ni former President Rodrigo Duterte ngati dapat may maimbestigar gid, no, may mga tutok gid ining mga opisyal, no, mga opisyal yang makabarang ngati nagapangawat sa kaban sa gobyerno, no. Speaking sang korupsyon ti siling tagani alin pa sang una, no, even sa barangay, no, may nagakatabo nga pangurakot. Mga barangay officials pa lang ina, no, pero makahibalo na magdoktor-doktor kag mag-realign sa mga budget, kuno abi may gingastuhan, may report, may program plan, pero ang ending gali bulsa diretso. Sa bulsa, no, nagdiretso sa nidre mga kabanan. Lately lang, gin isuhan man sa executive order, no, ni President BBM nga ti ginabungkag, no, ang ining bahin sang Presidential Anti-Crime Commission, tapos Presidential Anti-Crime Commission, Presidential Anti-Corruption Commission. No, so sa mga kauturan sini naton, I'm sorry gid, no, sa lang pag Presidential Anti-Corruption Commission, no,
o kon PACC, no? So pati ang Office of the Cabinet Secretary, no, bagay ti iya man iya diskresyon, no? Iti ako yung presidente mo, no, sa pungsod Pilipinas. Pagusto lang ko ya. Ti ko mo kagonya at least bisan paano makasave pa na ang inasweldo da sa cabinet bilang cabinet secretary, no? Ti isa para sa mga kwanda nga ti gasto ta na subong sa ginapangatubang ta. Sitwasyon diri sa pungsod Pilipinas nga hapay tanan di pagkatapos nga ginagyan kita sang COVID pandemic. We have Attorney Jomax Ortiz in opinion niya man kag reaksyon, no, ang sa Attorney. Good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Pons. Sa aton dira maukod nga tagpalamati isang Bombo mayong gabi gid. Una gid Bombo Pons. Yes, Attorney. Una gid Bombo Pons. Ini sa ginpirmahan ni BBM pagpungko ya gid, no? Wala siya magulat. Dason pangadlaw June 30 pagpungko ya. This the first nga ginpirmahan niya nga ginadula ya ang PACC o kon ang Corruption Commission. Ang Corruption Commission, ang Anti-Corruption Commission, no? Ini siya, sang una, ginapanguluhan ini ni Dante Jimenez man, kay gin-create ini ni Duterte 1 year after pagpungko niya. Sang 2017 ini ang gin-create. Karon ang pamangkot sini, matingala ka, nga sa first day pa lang niya pagpungko, gindula iya dayon, bubupons, no? Kung tanawon mo gid, where in the world can you find nga supposedly ang direksyon sinisang Anti-Corruption Commission nga dulaon ang korupsyon sa gobyerno. That was the battle cry of President Digong when he ran for president. Bisan sa kampanya ya nga dulaon niya. Pagpungko ya, tuod gid man, damo gid man ang ginuna ya ginpangigo, damo lang gid. Incidentally, sang ulihin na naglabot na sa Parmale. Nga dito na nakita nga daw medyo daw hindi na amo, no? Instead nga dulaon niyang corruption, daw ginakadol niya pa kag ginaproteksyonan niya pa. In fact, atong sa lifter to, isa man ato siya ka okasyon nga tani ginimbestigar na to ang aton nga Bureau of Customs. Pero dira mo nakita, despite nga ginaprison na to ang head sa Bureau of Customs, sa gihapon hindi siya madugid kag nadula lang to, nag-alimunaw lang ang parte sang shabu nga worth billions of pesos na nakitaan sa lifter. Ang second ang Parmale. So in short, nagagwa dira nga bisan ano pa nimo nga sugid nga ma-create ikaw sang Anti-Corruption Commission. Sa gihapon hindi manigar nga kung kaisa mismong gobyerno tamong maigo. So kung maigo ka man lang, no, nga ma-create ka pa sina. So sa subong matingala ka nga ginuna gina ni BBM. Now, according to BBM, nga ginadula iya na ang Anti-Corruption Commission. It's because nga may duplication sang obra. Secondly, ang aton nga financial nga kinanglano naton will be focused on agriculture. Kung dulaon man na siya, hindi lang amo ni ang gindula, actually bumbupons mo 3 ka agencies ang gobyerno ta ang gindula. Pati ina subong ang sa cabinet, no? Office of the Cabinet Secretary. Dula man, no? Hindi lang amo ni kundi kadamo sang agencies nga gindula ni BBM. So ang rason sinada, it's because nga may duplication. After all, if you want to maybe eliminate corruption in government, di ara na iya sa presidente because may ara siya supervision and control sang aton nga mga empleyado under the executive branch of our government. Di labi na ang mga sa cabinet secretaries. Di nga butangan o pa sang Anti-Corruption Commission abe. So may duplication na. That's why nga ini nga function gin-transfer na subong sa Deputy Executive Secretary for Legal Affairs, no? Instead nga ma-create agad sang agency gid employing so many thousands of employees, no? So in short, dako ang imo savings. That is why kung mo may duplication na,
ginbalik na lang ato kag ato mga empleyado ya numbering thousands dira sa may migo pagani ko da nga ara man da nga suod ko man no pati sila ni Bilika ara man na da ti subong gidula na kag Bilika, I think iya na iya nga Ang namin mo, guro, ginanamin mo sa Attorney Jivin Law? ti bagulan na siya ma-point Ah. ara man da si Jan Chong Oo. ara man da si Bilika. Si Bilika may guay man kami kiti upod kami at that time pagkampanya sa kay Duterte mo. So in short, ini nagkaladula na. Si Attorney Jivin Law, halin na siya sa Land Bank, gulpe ada ginbutang sa anti corruption commission. Gali kay gindula man lang. Oh, ti subong matingala ka nga ang gidula. I think iyan na yang nga prerogative sa aton presidente Yes. kag kung ano ginapatian niya let's give him that benefit of the doubt so sugod pa man lang ini pero dra mo makita ang iya action nga tatlo ka agencies of government ang gipandula it's because nga kanugon sang sweldo mo da sa mga empleyado ni nga may duplication man lang sa obra. Are you trying to accommodate sang mga nagkampanya sa imo? So I think nga ining si BBM ni maybe unprecedented ini kag gusto ilang ipakita agad nga mayara sa political will. Even ang mga programa ni President Digong kung kaisa wala hindi siya mag-updan because ini siya kung taano mo daw pareho lang ni daw insulto man sa kay President Digong nga here is that commission nga anti-corruption commission nga una gid gintagaan prioridad ni President Digong, pagpungko pa lang ni BBM, dulaon mo ya. Oh, that's why nga tiiyan na niya nga prerogative as president. Bumupons. Muna lang na siling nila, no? Ang makapatay sa EO, amuman ang EO, no? Pero galing kay iban daw intriga man attorney kasi kati iniguro because ang issue sang family niya, especially sang father niya, the time, the late President McCoy Jr., no nga ti may issue to sang corruption ti daw latigo no sa ila di daw di kog pagi nga daw mo maningan o sa ila nga nagapungko presidente mo mangin asyuhan sa iya sang una sang corruption no paglantaw mo attorney kag una ang ikaduha da may bag-o na nga convictions actually si Imelda Marcos sang Sandigan Bayan 3 counts na that's why ang nami sa na kay naka-bail siya the case is now I understand with the Supreme Court now. So, with that, ang matabo sinada, medyo kung ako yung patanaw sina, balaan ko na kung anong direksyon sina. That is why nga, maybe for a start siguro, hindi man gusto ni President BBM, nga daw nagabalik abi ang history, no? Nga daw nagbalik abi sa iya because once upon a time, ang bilog yung pamilya, including himself, no? Kwan man, mga natuon man nga ginfile man sa ginatawag corruption. So practically bisan sa kampanya ni Leni Robredo, ang corruption ni Bongbong Marcos among iyang focus including sang tax evasion niya because it was also part sang corruption nga ginatawag. It's because nga why siya naga-file sang income tax returns sang iya sweldo kag when he was governor and vice governor why siya ga-report sang income tax. So that's still part of corruption. So if you will not abolish that office sang anti-corruption commission, daw nagatudlo bala sa imo ang finger, no? Nagatudlo bala bumbupon sa imo personal nga lawas. So I think to erase ang ginatawag nga jutay nga mansa, no? Kay kung hindi man siya pagdulaon, it appears nga dapat tindugan mo ng opisina nga kung may corruption ang atong gobyerno, including sa nagliligad, nagatutok sa iya ang tudlo para sa ilang pamilya. So that will be a bad, daw kanaya, kung sa kan pabla, daw may badge na nga daan, may tanda na bala nga when we speak about corruption, nagatumbo dayon sa mga Marcoses. So I think iya man na iya nga prerogative, madula nini because ang iya tuyo sini, is to redeem the good name of the president. So kung ipatuon man dayon ang finger, bali finger pointing sa Marcoses, I think it will wala sa direksyon sa iyang plano nga ma-redeem ang bad name
sa mga Marcoses, Mhm. Bobo Pons. Okay, no? So, going back sa nasiling mo may duplication, galing ikaw guro personally, like may Office of the Ombudsman, may korte man kita, local courts, no? Kapulit pa ilang kaso, may sadigan bayan, no? Sa mga elected public officials nga may issues ang corruption. But suddenly, attorney, daw kung isa gani daw matuod maning mga nabatian ta nga daw ginabakal man lang sa mga politiko da ang mga desisyon dira, attorney. That is correct, no? That's why may ombudsman na ta. Mm. Kag ang ombudsman niya, constitutional body, independent siya sa iban nga branches of government. Oho. Meaning, hindi madiktahan sa presidente ang ombudsman. Oh, that's why si Irap Estrada na ginangan ng presidente, naigo pa sa ombudsman. Si Gloria Macapagal-Arroyo naigo na sa ombudsman because that is an independent body. Whereas ang ini ginatawag nga Presidential Anti-Corruption Commission under sa Office of the Executive President, sa executive branch of our government where the president is the chief. So therefore, ang kontra niya ni BBM, amoy ang paglagson siya. Kaya tungod ang PCC, under sa iya, hindi siya independent body. Okay. I think, maayo ning move ang iya sa aton nga presidente sa subong, no? Para madula na, it will be a duplication because ang ombudsman, ara na dangadaan, amo na iya naga-prosecute sinada. Amo na siya naga-file sa Sandigan Bayan. So why create this PCC? What for? That will serve only the purpose of the president. So if you are running after sang mga pangontra mo, especially during the last election, na nagkontra sa imo, magamit mo ang PECC. So I think nga correct direction si BBM nga gindula yan Bobo Pons ang PACC. Sige. Okay, no? Ma-relate na di sa local na to anyway. Istoryahan ta naman na, no? The next sa mga interviews na to. Attorney, thank you gid kag mayong gabi. So salamat and good evening sa tanan. Okay, salamat gid. Attorney Jomax Ortiz, isa sa mga kilala nga political analyst diri sa bahin sa syudad sa Bacolod kag lawyer man. No, di mayo man ang opinion niya, no? Para hindi mamalisyahan kay ti sa pagkamatuod kontra niya magituod lagson niya na mo. No, so ti kalaway, no? Nablang mapungko ka tapos ang kontra mo lagson mo yung lagson ti matsagan mo ya ang iban to ya nga nagalagi man da do ay na niya issue. Kagway niya sang ginkurakot. Oh, di ba? Daw matamat yun na relate ay. Di parang at least fair, no? Isan dito na sa mga nagkalinay nga insa naton pailanta, no? Sa proper court man ginatawag. Hindi nga ikaw kanya okay, gwa na karon ti daw na personal ka na imo iya, no? It seems nga ti do malaay naging tawo ang ginbuslan mo kung ang nagtirada man sa imo sa nakaligad nga eleksyon. Mama na yung opinion ni Attorney Jomax Ortiz. 49 minutos sa karigyan sa Tacloban sa gabi nga gamit ang report ni Bombo Dines Rubica. Update sa encounter, isa sa apat na napatay ito sa encounter sa nga may membro sa NPA itong nagkalamatay na claim na sa pamilya. Kagang istorya politika ni sa kandidato sa pagka-PCL president sa probinsya. Daw may binungguanay o kon may rekonsilasyon or negosasyon. Ang pamangkot, Bombo Dines, pila ang negosasyon. Bombo Dines, sa mga report, please come in. Bobo Pons, pasiguro magkaroon ni Governor Yuyubong Lacson nga magapabili niya ang koalisyon, no? So tunga sa Lab Negros kag sa grupo sa Onega, na Bobo Pons, despite sining mga gahilapit na karon ng mga pinilay, especially ning sa bayan sa Philippine Councilors League Negros Regional Chapter by the September bla Bobo Pons, schedule sining election abe kaya as naliga deporta promo ni Onega Secretary General Mayor Salvador Escalante nga si Councilor Julius Martin Asistio sa nakaluta nagpahayag na siya sa intensyon nga magpapili as PCL President del Negros Oriental, na kaya sa buong post incumbent ang kakarin subong si Councilor Ryan Gamboa sang Silay City Bombos mo. Pati so far sa part sang grupo sang lab
Why pa man niya konfirmasyon kung sino yung napapili namin. Pero kung ilagay payag ni Governor Lacson, nga niya may mga kwan pa, may mga pag sinapol pang imuon, yung sa duwag ka mga local party, nga September pa man to. July pala subong, may Agosto pa. May mga masugoy lalunan pa na nga mga senaryo Bombo Pons, kag in part sang SK Federation na kasi sumong pungkot sa SK si Honorable Pozzolo Yubingco, no, sang taga kon sa taga San Carlos ang sa aton barangay si Honorable Joby Pilio dali na mga barangay election kag SK election, no, Bombo Pons, ha? So probably ati basta status ko kunanay ni ang sa SK kag sa barangay kaya mo ning bulumantayan karon sa PCL Bombo Pons Espino. Wati anta si Governor Eugenio Bong Lacson. Yes, we will always be guided by the principles of a coalition, and that is something that we are still committed to keep, no? The coalition between LAV and UNEGA. Well, we haven't decided yet, no, but I understand the election for new sets of officers of PCL nationwide, no? I think will be done September pa naman. So we have time for that, no? The coalition will make that decision. September pa naman, so magdadugay. Maybe we can say August, no? We can make we'll come up with that list. Wala pa naman election sa no, PCL because there's a new election, also new officers, so they will have to elect. Pero yung SK and barangay, wala pa naman eh. So status ko not talked about that, but if they can decide on their own, mutually, I think okay na yun. The consensus, kasi for the SK and the youth, status quo. When that happens, of course, again, that's where the coalition will come into play. Well, based on the news, no, media report, he has manifested also. And Vice Governor Jeffrey Ferrer has also confirmed that interested man si Councilor Asistio. Bumbos, no, si Governor Eugenio Bong Lacson. September pa to, at nagano kung may bunganay kaya probably wala naman lang bumbumpons, no? Kasi din po si gabi mabato mo tayong informasyon ba yung nag-election gali ang kuan, ang ACE, no? Ang Association of Chief Executives, no? De mga mayor naman yung bumpons, no? Del Negros bong ang bagong alkalde sang Victorias, no? Si Javi or Javi Benitez Bumbopons, no? Ang Vice President si bago City Mayor, no? Nicolas Yulo. Kag ang Secretary General sang ACE si Cadiz City Mayor, no? Salvador Bading Escalante. Nga ang tanan ko naman sa municipal, ha? Municipal League present. Nagapa-interview na si Mayor Habe? Lawanta bilang kay Malo na sa magiligay non? Ba si kon nagamat-amat man tuon kay ti Arisa Diaz Negros Bumpons, no? Dapat gid para masindihan man siya as pratikamente kung siya napilian nga presidente karon sa ACE, na Association of Executive des Negros, dapat gid Bumpons, na ang barangay sa kuan naman Municipal League, no? Presidente subong ti si Valladolid Mayor Bibot Normalias, na but kung sa naman niya mga hiwaton nga pinilay kabaw mo pans. Igawot na niwa ang natabo na to nga kwento sa Binalbagan kahapon sa may Sitio Milis na barangay Santo Binalbagan kati apat klamatay bupos kay nasang late lang sininga po nakonfirma naton sa kay Police Major Ribusquillo, Lindili Ribusquillo, sa Binalbagan PNP nga isa sa apat sini ka mga na-identify naman, no? Nga mga NPA ng klamatay nga natigayon ng ako nagkuana may pamilya na nga gusto tali nga mag-claim bupos, no? Kaya na-identify ginising Iloy ining isa sa mapatay nga si Ruel Sagun, no? Nga taga Barangay Buenavista
syudad sa Himamaylan. So na kaya kadto to kay nakarumumpon sa may Bilaga PNP amo ning iloy ni Ruel nga si Lilian Sagon, no? Ang iyagin dito pa mga bata yan ni si Ruel. O paling mo po kay may ginapangita pa nga mga birthday documents sa aton sila kapulisan para ma-authenticate gid kag ma-verify ang through relation sining napatay kag gining nagkilalang Iloy mo tong gipakitaan pa sa mga dokumento kag wala pa nila madala, no? At so far ang bangkay ni Ruel Sagon ato patagyapon sa funeral parlor no sa may Banuasang Binalbagan, no? Kaya ang the rest nga tatlo identify naman bumupons sa Ruel Untuhan, Aldin Rodriguez kining babae nga si Nika Ledesma taga Siyudad Cebu, ang wala pa ya no sa pamilya nga para share ito ya sa aton kapulisan sa may Banuasang Binalbagan. Pamatay ang konfirmasyon ni Police Major Ilindi Rebusquillo. Yes sir, ang isa may nag-claim na sir, ang imo ni si Roel Sagon Ladira. Sino nag-claim na sir ng pamilya niya? Bali ang iyang mismong Iloy, nga taga Sitio Paloypoy, Barangay Buenavista sa siyudad ng Himamaylan. So far sir, ang tatlo wala pa may nag-claim. Gahulat pa man kami kung sino ang makakuha niya mga pamilya kay ginapa-verify ka ginakuha man namon ang mga alleged nga lugar nga diin sila na sutan kay ginapa-validate kay ginapa-inform dito kung kilala nila ini nga mga personalidad. Okay. So nakuha na sa pamilya ya sir ya der sabay na balagan dala na sa Himamaylan. So far sir wala pa sir kay tungod sa may mga bells pa kag mga komisito so wala pa. Yes sir, kaya nag-confirm nga yung bata nagsulod na sa vlog. Yes sir, bali ang amon din ginakuan sa sunong mag-claim ngita kami sa ilal, especially birth certificate sa mga napatay. So may madala sila kay ang ilang mga ID so doon nga makuha namon ma-validate kag ma-verify kung ano ang relasyon nila sa mga personalidad kag gina-verify man namon sa area kung ang ilang gina-reveal din nga mga information matuod kay prior sa release ang sina nga mga bangkay sa. Okay. Bompo sa mo to si Police Major Ilindi Rebusquillo no ang hepe sa nga pay magidyak sa kunano basta pakita la sila dokumento no nga pamilyas la. O kag ma-verify kita big kung sa taga Himamaylan siya, te-verify yun nato yung sa Himamaylan sa aton police kung matuod gini sila silente dira kag gini siya mo ni iloya gini kanan gini. Pag ma-verify na i-release naman lang sa police no ang bangkay sa pamilya. Pamupans. Okay. Mga balita gikan sa Kapitulo Provincial, inis bumbuday ni Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Kag-update to sa counter sa Himamaylan. Sa apat sa manapatay ito nga membro sa NPA na claim niya sang pamilya. Di daw kasubo lang bala no nga mula nang nitipermi no nga ti naga isip kita sa mga patay no actually ti kasubong taman nga mga Pilipino way man sanang kinalain niya sa aton hindi ba na sila yung mga hindi ba na sila yung mga foreigner de no so that's why nga ti ang ako lang dira yabla no nga hindi pa ulihang tanan gusto nyo pa nga maglawig-lawig papatirin nyo sa kalibutan, no? Kaya maka-enjoy pa kung mong kaupod ang inyong pinalangga sa kabuhi, may tsimpo pa para sa inyo. Impunto, alas 9, takla sa gabi sa ato sa rigapagparagad ang alang na tsimpo naton, standby na kama sa Santos nga Rosario. Webes, kita subong ang presentasyon, petsa 7 sa bulan sang Hulyo, tay 2022. Ang iulagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary
We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Diyos, sa pag-ampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos na Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugol ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagigyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, punuan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nangaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what
for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,